Kini ang Digicast Negros X ang top 10 nga balita sa Negros Island Region ang amo ni dulong sa inyo. Kagaring atong top story subong nga adlaw May 20, 2026. Amay arestado anong katuig nga bata na rescue matapos mag-viral ang video sa pagpanakit. Masobra sa 28 million pesos nga balor sa suspected shabu nakuha sa buy-bust sa Bacolod City. Bacolod Councilor Celia Flor nagakondenar sa rape jokes ang isa ka radio anchor sa isa ka reporter. Duha ka mga engineers sa Negros Occidental gin-suspend sa 60 dias bangod sa mismanagement sa oxygen plant. Kag sa Good Vibes, October 1 to 18, ang Masskara Festival 2026. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, Bacolod Councilor Celia Flor nagapakamalaot sa rape jokes ng isa ka radio anchor sa isa ka reporter. Sa isa ka statement, ginpakamalaot sa chairman sa Committee on Women, Gender, Family and Child Care sa Konseho sa Bacolod nga si Celia Flor ang rape joke sa isa ka radio anchor nga gusto niya i-rape ang reporter nga babae para mapreso siya kag makaupod niya ang amay sa viral video nga nagsakit sa iya anak. Magkapila ka beses nga ginsulit sang anchor ang iya rape joke. Sunod sa konsehal, ginakondena niya ang anuman nga sahig sang pahayag nga naga-normalize sang rape, pagpang-abuso sa kababayan, kag iban pa nga forma sang gender-based sexual harassment. Bisan ano pa ang konteksto o kung intensyon sini. Dugang pa niya, ang Bacolod City mayara na sang bawal bastos ordinance nga nagapatuman sang Safe Spaces Act o kung ang Republic Act number 11313 sa lokal nga level. Ini nga ordinansa nagapakita nga ang makahalit nga mga tinaga, pagpamahog kag mga pahayag nga nagapakalain sang dignidad sang tawo nagadugang sa kultura sang pagpabaya kag tolerance sa pagpang-abuso. Ginapanawagan niya ang tanan, labi ng katapos ng media nga mangin responsable sa ilang mga pahayag kag magbulig sa isa ka komunidad nga nagapangapin kag nagatahod sa kababayan kag kabataan. Sa number 9, Bureau of Soils and Water Management ang may 6 million pesos na budget para sa cloud seeding operation sa Western Visayas kag Negros Occidental. Inisunod kay Department of Agriculture Regional Director Engineer Jose Albert Barogo nga nagsiling man nga natapos ng BSWM sa pag-validate bahin sa kinahinyo nga cloud seeding operation bilang alibyo sa mga talamnan nga karon nagabatsyag na sang epekto sa dry spell. Sunod kay Barogo, siya sa karon na nagahulat sa ilang abiso kung saan ugidman mapatuman ang cloud seeding operation. Sa karon, sunod kay Barogo, isa sa ilang nga nakitaan nga apektado sa kainiton amo ang katubuhan. Kung hindi matatapan, sara nga maapektuhan ang yield o kung ang production sini sunod kay Barogo. What is good is may budget na mga 6 million ang ano sa BSWM for the cloud seeding activities nila kung matigayon both for region Panay Island kag Negros Occidental or Negros Island ang ilang 6 million. Sir, bali wala ta panabalaan kung okay ta for cloud seeding except nga may budget. Ginahulat ko lang gid ang ang advice sang BSWM on when to sila mag-operate sa cloud seeding. Sa number 8, smuggled nga mga sigarilyo nga dalalon sa Sikihor na intercept sa Dumaguete Port. Ang ginhugpo nga pwersa sang Bureau of Customs, Coast Guard District Southern Visayas kag Port Police ang naka-intercept sa shipment sang smuggled nga mga sigarilyo sang JCO sa transport sa Dumaguete Port padulong Sikihor.
Ang rolling cargo ang gin-inspect kag dito natukiban ang mga kontrabando gani gin-hold ini sa puerto. Ang Bureau of Customs nagpatigayo na sa pagpangusisa kag inventory sa mga smuggled na sigarilyo. As of press time, wala pa matumod ang kadamuon kag balor sini. Pasagan sang kaso kung matumod ang mga persona nga sa likod sa sini nga shipment. Nangin sunod-sunod na ang pag-intercept sa otoridad sa mga smuggled na sigarilyo sa Negros Island region. Sa number 7, pilason nga NPA na rescue sang Army sa Kawayan. Matapos ang enkwentro sa banos ng Kawayan, Negros Occidental, isa ka pilason nga ginalegar miyembro sa New People's Army ang nakitaan kag gin-rescue sa katapos ng 15th Infantry Battalion sa Barangay Poblasyon, Kawayan. Sunod sa reports ng Army, sa tion sa clearing operation, pila ka oras matapos ang enkwentro, may ginsundan ang mga soldado nga mga tulo-tulo sa dugo halin sa encounter site padulong sa isa ka balay kundi iniila nakitaan nga nagaisahanon kag pilason si alias Joey, 21 anyos, taga Sipalay City. Base sa impormasyon nga nakuha sa militar, mga isa na katuig nga nagbiya si alias Joey sa iya pamilya. May igos ang bala sa iya paa kag alatrasan si alias Joey kag may minor hip injury. Gindala sa mga soldadong pilason sa Issued District Hospital ang siya ang ginsaylo sa Cabancalan District Hospital kundiin nagpaidalom ini sa minor surgical procedures. Sa mangin estable ng iya kondisyon, siya ang turn over sa Philippine National Police para sa documentation kag custodial processing. Sa number 6, may mga tulan na naman sa tao nga nasapwan sa Moises Padilla. May nadiskubrihan naman nga mga tulan sang tao sa katubuhan nga sakop sa sitio Ubay, Barangay Ginpanaan sa Banwa sa Moises Padilla. Nakilalaan sa iya bata ang biktima pagi sa iya bayo kag dental features. Ginsiling ni Police Major Ryan Villasario, ang hepe sa Moises Padilla PNP, na claim na sa pamilya ang mga tulaan sang biktima. Base sa impormasyon sa iya himata, ulihin nga nakita ng biktima sa adtong Nobyembre 6, 2025. Sang siyang nagsunggod kag naglakat matapos ang gamay nila nga away sang iya asawa. Sa number 5, biker patay sa mabungguan sang taxi. Patay ang lalaki nga nagasakay sa bisikleta matapos mabungguan sang taxi sa National Highway nga sakop sa Barangay Mabini sa Banwa sang Valladolid, Lunes sang gabi. Ginsiling ni Police Lieutenant Celso Omega, ang Deputy Chief sang Valladolid PNP, posible nga wala makita sang taxi driver ang nagatabok ka biker bangod tuman ng pagbunog sang ulan sa nga tion. Sunod sa mga nakakita, nagaisi-isi ang agi sang biker nga gikan sa inom-inom. Naabtan sa mga nagresponde nga kapulisan ang biktima na nagahigda sa dalan kag may mga pila sa ulo. Samtang ang Toyota Avanza nga taxi ang nahulog sa kalog sa higad sandalan. Nagwa sa investigasyon nga ang taxi halin Valladolid proper kag pakadto Pulupandan. Bangod sa kakulba sa iya safety, nagpasilong anay ang driver sa taxi nga si alias Bobby, taga Pulupandan sa compact station sa crossing Pulupandan kag pagkaaga siya nagsungka sa personnel sa Valladolid PNP. Yes, ma'am. Mayroon na sila initial settlement. Ang pamilya, hindi naman, ma'am, interesado nga magpasaka sang kaso. Ang ilalap to, ma'am, nga isabton lang sang kompanya ang burial expenses. Kaya di mga pigado, gid sila kuno, ma'am, wala sila kuno sang ikasarang nga ibayad sa purinarya kag ipalubong sa ilang utod.
Sa number 4, Governor Eugenio Jose Lacson na nagapati nga punluyag sa Senado nga ma-redeem ang ilang nga integrity sa rang nila mahimo ini sa impeachment trial. Ginsilin ni Governor Lacson na ang publiko ang magabantay sa impeachment proceedings ni Vice President Sara Duterte. Ang impeachment isa ka importante nga bagay sunod sa kay Lacson sa karon. Gani kasunod sa natabo nga shooting incident sa Senado nga hindi lamang ginlantaw sa pungsod kundi pati sa iban nga bahin sa kalibutan sa impeachment sarang ma-redeem sa Senado ang ila nga integridad. Formal na nga nag-convene ang Senado bilang impeachment court para sa kaso ni Vice President Duterte matapos mabaton sini ang articles of impeachment gikan sa House of Representatives. I think if they want to redeem themselves, especially redeem their integrity, this is the road to that, no? The impeachment court, no? And so the public will really be closely monitoring or watching the proceedings and find out if they can really redeem themselves. Sa number 3, duha ka mga engineers ang probinsya sa Negros Occidental ang ginpaidalom sa preventive suspension may kantanan sa ginaalagar mismanagement kag corrupt practices sa silay oxygen plant nga ila sadto ginapamunuan. May 14, nagsugod ang 60-day preventive suspension sa duha ka mga engineer sa idalom sa Provincial Engineers Office kag pareho nga sadto nagserbe head sa silay oxygen plant na nahamtang mismo sa compound San Teresita Lopez Halandoni Provincial Hospital base sa mando ni Governor Eugenio Jose Lacson. Sila formal naman nga na-charge sa gross neglect of duty, grave misconduct, serious dishonesty, kag conduct prejudicial to the best interest of the service. Pathag ni Provincial Legal Officer Alberto Nelias Jr. sa ginpatigay nga inspection sa tion sang turnover sa General Services Office. Natukiban may mga accessories, ancillary components, kag medical equipment nga missing kag unaccounted. May mga gin-process nga disbursement voucher para sa preventive and maintenance services pero sa pag-usisa, wala man ini napatuman. Bilang mga pamuno, may kapaslawan sa ilang bahin sa pag-manage sa oxygen plant kaya nagresulta sa deterioration sa mga machinery kag bisan pa ang pag-deliver sa probinsya sang reliable medical oxygen services. Suno kay Nelias, ginahulat na lang sa probinsya ang ilang sabat kung balap o nila ang isa ka formal hearing o kung mag-submit sila sang position paper. Gintinguhaan sa Digicast Negros nga makuhaan sila sa ilang bahin pero as of press time, wala sila malambot. Ting ano tanan kiti ang aton GSO ga monitor ginay kag inspection sa mga facilities ta. And then during sa aton pag check up sa aton sila oxygen plant dito na observe no na ano amo na galing nga hindi up to par ang production sang sila oxygen plant because damo mga parts nga wala gina replace. And then sa ginuting kay naton ang financial documents niya, mayara pagid mga gimpang process ng maintenance work nga actually paglantaw mo dito sa site mismo wala na tabi. Without pay na, sir? Without pay na siya, ma'am. Sa number 2, masobra sa 28 million pesos nga balor sa suspected shabu nakuha sa buy-bust sa Bacolod. Nakumpiskar sa Bacolod City Police Office ang 4.2 kilos sa ginapatihan shabu sa isa ka babayi sa ginpatigayon nga drug buy-bust sa Purok Fatima Islamic Center, Barangay 31 sa Bacolod, Martes sang gabi. Masobra sa 28.5 million pesos ang balor sang amo nga illegal nga droga nga nakuha kay alias Riza, 36 anyos nga residente sang amo nga lugar. Ginsiling ni Bacolod City Police Office Director Police Colonel Eugene Rebadumia nga sa sulod sang 3 ka tuig, inya pinakadako nila nga accomplishment sa drugs. Sunod sa iya,
Newly identified ang suspect ang isa lamang ini kag courier. Sanig sa ilang investigasyon, nagawang posibilidad nga may dalako pa nga mga tawo sa likod ng suspect. Halos 3 ka bulan nga ginabantayan sa kapulisan ang suspect antes mapatuman ang operation. Posible man nga nagikan sa Luzon ang droga nga nakumpiska sa suspect base man sa ila investigasyon. Hindi pa matumod sa kapulisan kung may dako nga drug syndicate kidman nga nag-ooperate sa karon sa syudad. Dugang pa ni Rebadumia, nagbaylo na ang taktika sa mga nagaduso sa illegal na droga sa syudad bangod kalabanan na sa mga nagaduso sa karon, mga kababainhan, bangod hindi sila dasig, masuspetsahan. Actually, hindi. She's just a courier. Courier siya sa kung siya ga-distribute sa mga area. Hindi pa siya natin ma-consider na document. So probably because we're able to confiscate about 4.2 kilos. Ta sa sumay, kung nakita nyo, we have a series of bypass operation here in Bacolod City. During sa pag-assume ko, usually babae nga kadakpan ako. Nag-shift sila sa mga babae. I don't know kung na-obserbaran nyo. Doon nagdain ang demography sa mga nato. Almost babae na takpan nato. Bata pa, mag-iloy, related sila. Kag sa number 1, nag-viral ang video sa isa ka bata samtang ginasakit sang isa ka lalaki sa plaza sang Bacolod. Gilayon nga nadakpan ng lalaki nga natukiban, amay man gali sang bata. Ang bata na rescue naman sang DSSD. May report si Richard Caballero. Sa video nga gimpost ng isa ka concerned citizen, makita ang paghampak sang lipak sang isa ka lalaki sa isa ka bata sa sulod sang Bacolod City Public Plaza. Nagtuga ini sang kainit sa mga netizens kag nakalabot na sa igtalopangod ni Mayor Greg Gasataya kag sang PNP. Sa pagpangusisa sa Bacolod City Police Office, ang suspect ang amay man mismo sang 6 ka tuig nga bata nga babaye. Gilayon nga nadakpan sang kapulisan ang suspect kag na-rescue man sang Department of Social Services and Development ang bata. Nga karon yara na sa ila paghinakop. Suno kay BCPO Director Police Colonel Eugene Ribadumia, sa ila obserbasyon daw wala sa eksakto nga paminsaron ng amay nga daw nakasingot ini sang solvent. Ang suspect is daw hindi masya sa tama nga kwan gid daw siguro ga-rugby daw ang sila. Despite sila sa reliability. Siguro pa. Hindi basi wala gasunod sa iya. Ina pamangkot niya naman kung sa Batman, pero lain man ang sa niya. Dugang pa niya, bisan nga may balay man ang mag-amay, nagatinir sila sa plaza. Bangod nagabarker ang amay sa mga nagaparking sa palibot sang plaza. Nakita man sa kapulisan nga madamo na sang lagob ang lawas sang biktima. Kag posible suno sa ila nga hindi ini ang una nga pagpanakit sang amay sa iya nga bata. Daw ka duwan na kuno. Kaya may mga previous nga kwan ng bata pero old siya nga as visible ma'am, hindi talaga mambatay ito makita mo bala pero sa makita ka lang but iba man ang medical siya iba yung Ginahaylo ni Mayor Greg Gasataya ang lola sang bata nga magpasaka sang kaso batok sa suspect nga nakadetain na karon sa Police Station 1. Kung hindi magtikang ang lola suno kay Gasataya, handa man nga magpasaka sang kaso ang DSSD. Sa ginimo sa bata. Saan pa nga pasaway sa bata? No, it's not, it will never be a reason na sakiton mo yung bata. That's why nga motong ambal ko kagabi sa Bacolod PNP kag sa DSSD nga dapat ma-file gid yung case today. Hindi na pagpadugayan pa. Natukiban man nga wala sang bisan ano nga record kasubong sang birth certificate ang bata. Samtang ara ini sa paginakop sang iya amay nga nagatinir sa plaza. Ginkondenar sang alkalde ang insidente. Suno sa iya, wala sang lugar ang pagpanakit sa kabataan sa syudad. Nagpanawagan man siya sa publiko nga may ara na sang nagapadayon nga hotline ang syudad para sa mga reklamo kag concerns may kaangtanan sa pagpangabuso sa mga kabataan. Sa mga concerns, mahimo nga magtawag lang sa safe hotline nga makitaan sa inyong screen.
Richard Caballero para sa Digicast Negros. Sa Good Vibes, mga luyag magkato sa ika-47th ka Masskara Festival sa Bacolod City, pwede na makaamat-amat books ang tickets kag hotels bangod ginpagwa na sa syudad ang schedule para sa tuigan na kahiwatan. Kainas ang aga ginpahayag ni Mayor Greg Desataya nga naplastar na sa syudad ang schedule kag mga activities sang ika-47 nga Masskara Festival sa Oktubre 1 tugtog 18. Sa unang nga semana sa Oktubre, paghiwato ng free Masskara events kaangay sa mga parada, pagbukas sa mga kiosk kag ang free pageant sang Masskara Queen 2026. Sa amuman nga tion, magasugod ang mga hinampang para sa Masskara Olympics. Sumugod Oktubre 9 tugtog 18. Magasugod naman ang dalagpo nga mga events kag sectoral events. Sunod sa alkalde, October 16 kag 17 ang tentative nga schedule para sa Masskara Street Dance and Arena Competition. Magluwas sa barangay category, kinaduso sa gihapon sang alkalde nga padayunon ang school category bangod dako ang impact sini sang tinadikdan nga Masskara. Desisyonan pa sa palaabuton sang sangguniang panlungsod kag Gasataya kung Gugma Foundation sa gihapon ang magapanguna sa sining nga Masskara. Samtang may 8 naman ka barangay ang natalana nga mag-compete sa Chicken Inasal Festival nga patigayunon sa Mayo 29, tugtog 31. Importante nga na-fix ang schedule because a lot of hotels already asking travel agencies kung saan ugit para maka-book na ang luyag na mag-attend sa Masskara. So, it's October 1 to 8, the pre-Masskara, and then 9 to 18, the highlights. The street dance competition most likely would be 17, 18. Dari gini ang pinaka-highlights. Kagita nag-shoutout sa ating mga live viewers kay Hensley Cecil Alguna Mumbai. Good afternoon, Digicast Negros NIR, kagambay kay Miss Barbara. Jessery Garucha Hevero. Maayong hapon ka Digicast Ma'am Barbara Mijares kay sa tanan nga staff sang Digicast Negros. Happy Wednesday. Salamat gid nga nag-ulan sini nga hapon. Wow, diri sa amon daw wala pa nag-ulan, but happy gid ko sa mga lugar nga naulanan. Maricon Songkip Valladores. Maayong hapon Digicast Negros watching from Fairview, Quezon City. Mirna Garrido Clavel. Good PM Digicast NIR and Ma'am Barbara watching from Bacolod. Ma'am, nag-ulan daihan sa inyo. Marvy Sepriano Aquino. Good afternoon Digicast Negros. Good afternoon Ma'am Barbara. Watching live from Centerville to Silay City. Shout out sa Mrs. ko o kay Mrs. ni Sir Eileen Rosalia Aquino nga nagalantaw man live. Hi ma'am, good afternoon sa imo. Sa Silay City today. And Mating Gears. Good afternoon Digicast Negros watching from Victoria's Motor Pool. John Randolph O'Rubin. Good afternoon, Digicast Negros, and thanks for the news. And of course, good afternoon kay Sir Romel Mahilong Gallo. Kay Gerardo Marquez, good afternoon, Digicast Negros. Kagamayatong top 10 stories of the day, tub-tub buwas. Ako si Barbara Mijares. Mind up.